sa Enero sa siguro ng kampanya sa English government batok sa modified mufflers. Natala na naman nga ipagubas ang Iloilo City Government ang mga modified mufflers nga nakumpiskar sini. Suno kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, nag-amat-amat na balik ang mga motor nga may magahod nga tambutso, rason nga dapat dobleho na ang pagbantay sang syudad. Naghatag naman sa direktiba sa Treñas sa mga concerned agencies kaangay sang Iloilo City Traffic Management Unit, Public Safety Office ug Iloilo Police Station angot diri. Sa karon, kami isa kadatos na ka mga modified mufflers sa area na confiscate sa Iloilo City Government. Before nagikan, syudad sa Iloilo na sila K5, Johnny Kauna na para sa kampiyon ng balita sa Tish Publiko ng kalinawa na sa K5, kung sila. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.